ukon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain negative. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin Sa kalipay, ukon sa kasuko. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman. Ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan. Sa gihapon, iniinyo uto de gabiyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa ang Pamilya Karon. Ginatamyaw man naton sang isa ka mayong hapon, kag malapay nga pagpamati, ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan, ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar, kag subong man ang mga pamilya nga nagatipon subong nga hapon sa paghulat sa sining atong programa ang Pamilya Karon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagpadalasang sulat nga siguro nagahulat na gid sang sabat sang ila mga palamangkotanon. Sa mga nagpaabot sa aton sang ilang mga mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages kag sa mga kauturan nato nagasunod via live streaming, kabay pa nga yara kamatanan sa mayong lawas, kag nagapadayon nga nagakabuhi sa buga ng agrasya sa aton mahal nga Diyos. Sa gihapon, makaupod naton diri sa aton programa, ang aton regular kag always available nga manuglaygay sa kahanginan, nga wala sang iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Coro Paroko sang Santo Niño, Quasay Parish,
Helvetia Heights, Bacolod City. Maayong hapon, Father Francis. Maayong hapon, Sister Mercy. Kag ang tanan naton nga stop sa sining estasyon. Yari naman kita sa aton nga programa subong ang pamilya karon. Kag sa gihapon, si Father Francis Perez. Nagapasalamat kita sa Dios, kag nagapasalamat kita sa inyo tanan nga mga tagpalamati sang inyo nga pagsuportar sa aton nga programa kag sa tanan nga nagapadala sang ilang nga mga sulat kag nga tagaan sang jutay nga paatahag o kun laygay para diri. Kag sa way pa kita nagasugod, labing hinigog mga kauturan, abi ninyo akon nga gintinghuan nga sang nagligad nga misa di Aguinaldo o kun misa di Gallo, misa sa kaagahon, ang akon nga tema balik pamilya gid. Kag amo inang kabangdanan kun nga sa aton pamilya aton gid nga ginatinguan nga sa liwat aton nga mapabalik ang nagawatak-watak nga pamnimalay kag subong man ang tag sa kamiyembro sini may kahigayunan sa pagpabutyag kag subong man sang ila nga pagpahayag sang ila nga mga handom sa kabuhi kag ila binagid sa tanan sa pag-atubang sang bag-o nga banyuhay o kun bag-o nga pagsinalayo sa aton nga katilingban. Father Francis, ang aton tagsulat subong nga hapon nagapatawag lang sa ngalan nga Donna. Si Donna magasaysay sa aton sa iyang problema sa kabuhi. Gani ampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Donna, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon siring amon utod nga si Donna. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga ginakinahanglan sa siningation. Ginoo tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibubo ang imo grasya, agod maeksperiensyahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kapag higugma. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo. Kaupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Donna sa iya palaligban, kun bala isumbong niya sa ila kompanya ang ilisit nga relasyon sa iya bana, kag ang ila sini nga kaopisina. Pagkatapos sini nga drama, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawgan ako sa ngalan nga Donna. Nagapanoigon sang 30 anyos. Nagaobra ako sa isa ka forwarding company. May bana ako nga tawgon ko lang kay Juni. Isa lang kami kaulubrahan sang akon bana. Kagtungod nga hindi pwede nga mag-upod ang mag-asawa sa isa kaulubrahan, nagpa-assign si Juni sa branch ng amon company sa Cebu. Nagkuha siya sa isa ka apartment, kag ang company ang nagabayad. Kaupod man ang duwa namon kakaupod, nga didto man nagpa-assign. Si Melchor kag si Tessa. Halos kada gabi, naga-video call si Juni sa amon, kaupod sang amon duwa ka anak. Pagligat sang pila ka bulan, kung hindi ko siya pagtawgan, hindi man siya magtawag sa amon. Kaginhambalan ko siya nga kung sako gid siya, kami na lang sa mga bata ang makadto dito sa iya sa Cebu. Apang hindi siya magpasugot, kay basi kuno kung mabudlayan kami, kung magpauli kami. Agud mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Hey, salamat. Kaya nakapauli ka ginmanhan. Nahidlaw nagig kami sa imo sa mga bata. Ay, ho, gali. Kamusta to ya si Melchor kay si Tessa? Okay man na.
Baw, wala na ginagatchat si Tessa sa akon ba? Gatchat ko sa iya, pero wala gid niya ginasin. Siguro, sako siya. Oo. Kadamo abis ang ulbrahon dito sa Cebu eh. Amo gali? Ay ho, galihan. Buwas gali sa hapon, mabalik ko dayon. Ha? Ay, bago ka na gani nakapauli, mabalik ka dayon? Hindi bala, nag-leave ka? Oo, Han. Pero kadamo pa to sang talapuson nga ulbrahon nga wala ko pa matapos eh. Di kung tapuson ko gid ang leave ko kag magbalik, ayawan gid ko sina, ket matambak na sinang ulbrahon ko. Ay, ate, sige Pero, kung may lugar kami sa mga bata, malusot lang kami dito. Aha? Ay, hindi, Han. Hindi. Pahibalo ka gid sa akon antes ka nga magkadto. Kung kaisa, sa opisina kami nagatulog eh. Wala taong apartment. Hindi na kamo dito magkadto mapauli man ako diri kada bulan. Ay, ate, sige Ay, nga ba lang nga tumaylain ako nga nabatsyagan sa mga hulag ni Junie. Sang una, pagkatapos ang obra, gusto ya gid nga magpauli dayon. Kay gusto ya nga magdugsing sa duha ka bata. Apang subong, nagadugsing matuod siya sa mga bata. Pero ang pensar niya, do sa nagalupad. Kagla nga nagatali siya nga magbalik dayon. May ginatago bala si Junie sa akon? May ara bala? Ay, sino ba na? Ba? Donna? Oh, Tessa? Anay ka? Nagabusong ka? Be, nagpamana ka diri? Wala ka gin magpahibalo sa amon, haw? Love? Sino na? Love? Love? Sino na? Ba? Donna? Junie? Love? Gintawag mo nga love si Tessa? Kwanhan? Tessa? Junie? Anong buot silingon sini? Donna, Han. Donna, Kuna mo? Si Junie ang amay sang ginabusong mo? Nagaupod na kamo diri nga duha? Mga wala kamo sang nguya! Mga sapat kamo! Sapat! Do sa hindi ako makapati sa ako na saksihan, Padre, nagpauli ako, kag wala ko giging pamatian ang ginhambal ni Junie sa akon. Ginsunod niya ako sa pagpauli ko, kag nagpangayo siya sang patawad sa akon, sa nahimo nila nga duha ni Tessa. Apang wala ko gid siya ginpatawad, Padre. Gusto ko gid kuntani nga isugid sa amon kumpanya ang natabo sa ilang nga duha, para nga mawad-an sila sang obra. Apang nahadlok man ako, nga base kung maapektuhan ang akon duha ka bata sa mahimo nga matabo. Ano balang himuon ko, Padre? Isugid ko na gidlang bala sa amon kumpanya ang nahimo nila nga duha para makabalos man ako sa ila sa pagtunto nila sa akon. Laygay man ako, Padre. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Donna. Karon nga adlaw, ako nga ginpili ang sulat nga ginpadala sa aton si Donna, ang 30 anyos, kag subong man kaupod sa iyang abana, sila niya primero,
isa sila ka olobrahan. Apang hindi pwede sa isa ka kompanya nga may isa ka pamilya, mag-asawa nga nagaopdanay. Pero nga nagakatabo niya sa aton politika nga daw pamilya na iyang tanan-tanan nga nagapungko, ha? Pero sa isa ka kompanya, ti amo ina nagsugod ini nga problema. Ang sulat sa aton ni Duna nagasaysay sa aton nga ang iyang bana si Juni gin-assign sa Cebu. Upod sang iya duwa pagid kakaupdanan, no? Nga sa diin dito sila nag-ubra, si Tisa kag si Melchor. Kag suno sa sulat sa aton ni Duna, ang iyang bana nagkuha sang apartment, kag dito sila naga-istar nga tatlo. Una gid Duna, salamat gid sa ang imong sulat, no? Kay kadamo gid sa nagakatabo nga pareho sini sa panimalay, ilabi na gid ko nagahilayo ay ang mag-asawa, kag nagakatabo man ini sa mga nagatrabaho sa gwa sang pungsod, nga ang iban sa mga bana o kun asawa didto, likom sa ihibalo sang ila panimalay diri sa Pilipinas may pamilya naman gali didto. Kag amo gid ini ang sulat sa aton ni Duna nga natabo, no? Natingala gid iya si Duna, huon natingala kay Duna no? Kung nga ang daw talagsa lang iya ang communication sang imong bana si Johnny sa imo, kag subong man ang imong amiga, no? Si Tisa, way man nagasabat sa imo kung mag-contact ikaw sa iya. Kag amo ina ang sulat sa aton ni Duna nga pila ka bulan nanutaran niya nga daw hindi nami ang sitwasyon. Kag amo ina nga 2 ka bulan siling niya nga tiway tawag-tawag kag ginatawagan man niya ang iya nga bana si Johnny. Pero nagamalaga naman ining isa. Daway balasing kahidlaw iya sa iyang asawa kag sa kabataan nga mabisita sa iya sa Cebu. Kag hindi sa luyag nga bisitaan, no? Kagamoy ng kabangdanan. Ti natural may pagpagduha-duha diri galing. Ti likom sa ihibalo sang tanan. Kag posible ni baloon ni Melchor natural taga diri sila kapag tapos of the night sila. Posible nga nakabalog gid sa iya sang relasyon niya ni Tisa kag sang imo bana Duna kun nga ang way siya nagasabat kun imo nga tawgon kag ti ang damo nga mga alibay. Ang mga rasones bala Duna sang imo nga bana nga si June hindi niya luyag nga makadto ikaw sa Cebu kung sa anong nga rason hindi mo maintindihan kag nagpauli man sa inyo. Di maabot na sa inyo isa ka gabi siling niya naglive siya sa iya nga obra. Apang ti isa lang ka gabi malisensya naman sa imo nga mabalik sa Cebu. Kay ti amo ni bisan naglive siya kadamo sa mga ulobrahon nga may natapos kag pagkatapos kang magbalik siya ti doble na gid ang ulobrahon kundi dako ang imong katingala sina kag daw pamatsyag mo iya Duna nga ti daw naglain ang iyang approach sa imo. Naglain ang iyang attitude towards sa inyong balay kag mapauli sa isa Cebu. Amoy na suno sa imong sulat Duna nga ti wise ang communication. So kag amo man ina ang kabangdanan kun nga siling niya damo obra sa Cebu. Gani mapauli ako buwas. Siling mo hindi ba lang nga naglive ikaw ti nga mapauli ka ti amo ina ang mga rasones niya, no? So, matuod gid ay sang sikreto nga hindi mabuyagyag. So, Duna kanami man gani, ti imagine kay sang nagabasa ko sa imo sulat bala Duna, kag nagaway pagani matapos may konklusyon ako mo. Nga sining ko ining mga rasones ni Johnny ni may ari gini nga mundo mistiko sa iya ni nga mga rason mo. May ara gina kag amoy nang silinga tiwa ay sing sikreto nga hindi mabuyagyag. Amoy na nga nagkadto ikaw sang sorpresa lang dito sa Cebu kag dito nimo nakita nga si Tisa nagabusong. Ti hindi ka bala makibot nga ti sa isa ka apartment kag ang imo lang to nabtan ang imo nga bana kag si Tisa diin si Melchor. Hindi ba lang siling ning sang sulat mo Duna nga tatlo sila dito, isa lang ka apartment, ang ilang nga gindayunan. Ti diin si Melchor pag abot mo way ni mo na mensionar Duna kung diin si Melchor. Pero posible nga base ang ako nga panghuna-huna base hindi man makautom si Melchor nga ara sa da matiner nga may sikreto nga nagakalatabo sa tunga sang imo bana kag ni Tisa. Ang akon pang duwa-duwa base ko nag-exit siya sang pag abot mo ti nakibot si Tisa. No?
sa iyang kakakibot. Kag nakibot ka man, kung nga ang nagabusong si Tisa. Ti, amo inagani nga, isang pagkakibot nimo, ti siling nimo nga, ay, may bana ka na gali, way gali ko iya kabalo, way kami iya kabalo, nga may bana ka na, nagabusong ka. Ti kunin ang pangalagagman si Tisa. Kaya nga ti ara pa karon. Nabatian iya ni Johnny, ang imo nga bana, iya nga, nagaistoryahanay, abi niya guro, kung si Tisa pa, nga rasulun sa balay, way sa kabalo nga ara ka na gali iya nga, legal nga asawa. Ti kibot siya, ti nano na karon. Kay nakibot siya, kag booking sila nga duha. So amoy na, labing hinigugma nga mga kauturan nga siling ko kagina, sama-sami nga robaton sa mga tigulang nga waay sing sikreto nga hindi mabuyagyag. Kagamo man siling saman sang iban nga mga tigulang, bisan anonimo katago sang baga, maga-ingat gid ina. No? Ti amo ina ang buot sing ganon dira. Kag dito na nasabat ang imo pang duwa-duwa dona, kung nga hindi luyag sang imo bana nga makadto ikaw sa Cebu. Kag amo man inang kabangdanan nga sa imo nga pagpangduwa-duwa ginkibot mo lang sila. Ti, way mo makuha dona ang alibay ni Johnny ang imo nga bana nga konsiling niya. Kung makadto gid man kamo sa Cebu upod ang imo kabataan, mapabalo ka gid nga makadto kamo. Ti ka natural, doon na, kung mapabalo ka nga makadto ka mo, ti kundi pahalin nun niya, iya nga tago-tago naman niya si Tisa sa lain nga lugar, nga samtang ara ka mo, way sada sa inyo nga, sa iya apartment nga ginadayunan. Ti kundi kung rason siya, kung mamangkot ikaw, kundi si Tisa, kundi masiling siya, ay may ginkadtuan to, o kung nagbakasyon to, pero nagpanago lang bangod kay ara kamo. Amoy inang rason duna kun nga hindi luyag sang imo bana nga makadto kamo ara kay ginkibot mo. Ti kundi booking. Ti amo man ina nga sa imo nga problema subong Tisa, no? Ang imo pamangkot isugid mo bala sa kompanya? Ti kun isugid mo sa kompanya, ti anong matabo? Kundi i-question ang ilang moralidad. Pag-question sa ilang moralidad, kundi ipinahalin sila nga duha. Ti ang question man baladira dona, ang imo nga problema, kung pahalinon sila nga duha sang kompanya, ti mawadaan sila sang obra. Duna, ang imo bala pamangkot nga ini, kung hindi nimo niya pagtagaan sang aksyon, ang ginahimo sang imo nga bana, ang hindi niya pagkatampad, ang iyang usaronakon duna, kasatanan nga tagpalamati nga nagapamati subong, usaronakon ang tinaga sang popular nga tinaga sa mga mag-asawa, o kung bisan gani sa friendship, ang tinaga nga luib. Ginluiban ka sang imo nga bana, kag pagkatapos, nakabatas pa siya imo iya, nga tago-tagoon niya ini, ti ara himo ni baluan mo. Ti, ang konsekwensya sini, duna, may salabton ini ang imo nga bana nga si Johnny nga ini, bisan pa iya nga number 2 niya si Tisa nga imo man abyan, kag upod niya sa opisina, may obligasyon ni siya, duna, sa iya bata kay Tisa. Kaya sa tanan man bala nga mga playboy dira, nga nagapamati, sa tanan nga mga tao, kaya tanan nga mga amay, mga soltero, may obligasyon kamo sa inyong mga kabataan. Bisan number 2 na sila, bisan number 3 na sila, kay bata mo inaamay, tatay, may obligasyon ka sa iya. Moral mong obligasyon para sa iya. Kag amo man ini, dona, may moral ini nga obligasyon si Johnny sa imo, sa balay, o sa bata ni Tisa, kaya ini bata. Bisan pa nga ti, kabit lang siya. Ti, diri siniya, Tisa, bisan na pangayo pa siya iya sang patawad, sa iya nga ginhimo sa imo, ang imo subong iya ginapangalagagan nga masugid bala ikaw sa kompanya o kung hindi. Tisa, hindi ko magsiling sa imo iya ako madikta sa imo nga manugid ka. Ang imo niyang pagpanugid niya, revenge mo ini Mabalusan mo sila nga duha bangod sang ilang nga pagluib sa imo. Ti karon kun way na sa sang obra, Tisa, ti napauli siya sa imo. Diin ang piliyon niya nga updon, ikaw o kung si Tisa. Ti kunway na sa sang obra. Kung may obra man siya, kay nabuking mo na, amo man agyapon nga pamangkot, sino ang iyang updan?
Kalikda niya anay si Tisa nga nagabusong na sa iya nga pag-ila nga pag-obdare dito sa Cebu. O kung ikaw, kagti kung way na sa sangobra, natural way na sa sweldo. Kung pahalinon siya sang kompanya, matakpan lang ang huya, sige-sige lang sila obdanay sa ilang relasyon nga illegal nga relasyon bilang mag-asawa. Kag nahibalaan mo, ano inakasakit duna para sa imo bilang legal nga asawa? Hindi na mabayaran sang sweldo nga ihatag sa imo ni Johnny, ang imo bana. Bisan ihatag pa niya ang tanan niya nga sweldo sa imo, agud iya nga hinakpan mo lang siya. Hinakpan mo sila nga duha ni Tisa. Hindi na iya makahatag isang justice para sa imo bilang imo nga legal nga asawa niya. Bahala ka, no, Dona? Kung ako personally, Dona, ang akon niya nga niyo, agud nga magtarong siya, kaya hindi lang niya madala sa pangayo pasensya mo, no? Well, sa sekreto lang iya Dona, why not abi kadto ang manajero kung ang anuda nga tisugin niya, pati ka na. Hindi ko iya magtabon-tabon niya Tisa iya. Kaya legal ka mo nga mag-asawa no? Ang pag-asawahay may ara dira iya nga sakripisyo. Isakripisyo sang isa ka nagahigugma ang iya pinalangga. Kung palangga mo gid iya si Juni, isakripisyo mo inang iya nga pagka-infidel o kung ang hindi pagkatampad sa imo, no? Isakripisyo na gid balang nimo ina bangod sa imo nga pagpalangga sa iya bilang imo bana, bilang amay sang imo nga mga kabataan. Pero ginaugto mo lang ang kasakit sa balatyagon mo kay ang isa nga hindi malipatan gid sang isa katao, babae man o kung sang bana ang pagluib. Ano ang imo desisyon, Duna? Ihatag ko sa imo desisyon. Kung tagaan mo sa eleksyon, okay, isugid. Kung pahalinon sila nga dua, kay ginsugid mo na, sila na nga dua maopdanay. Na? Sila na nga dua maopdanay. Unong nga na iya karon ni Johnny na si Tisa, kay ginbooking mo sila, kay ginsugid mo sila sa kompanya. Kung naghipos-hipos ka lang, padayon ka mo nga mag-asawa, pero may barrier na. May ara nagapatunga iya nga di pagsalig sa isa kag isa. Una gidya mo dulaan sa pagsalig iya Duna ikaw Kay kung nakaibalo ni si Jones ang iya ginhimo iya nga pagluib sa imo, damlag pa kun tani way na siya naghimo siya nga kalakasan way siya nagproblema kay ang apartment ginabayran sang kompanya sang inyo nga ginaobrahan. Pareho kamo nga kompanya ginaobrahan libre siya sang tanan. Ang pamangkot ko lang Duna sang amo sina nga nagakatabo nga ato ang imo nga bana sa Cebu, ginapadalaan ka man bala niya kag ginahatag niya ang sweldo niya sa imo bilang asawa sang kag iloy sang inyo nga mga kabataan. Amoy na mga pamangkot Duna, no? So amo ina nga nagapabisan mangayo pa sa sang patawad pero hindi na iya mabalik iya ang pagsalig Duna. Kung napatawad mo siya, paano? Masustiner mo ay hantob-tobsan nga sa tag sa katinion makita mo ang bana mo nga nagluib sa imo. Kag nahibaluan mo nga magatubo ang pangduha-duha sa imo nga bisan ay siya sang ginahimo kung hindi siya makapauli ang imo dayon konklusyon ato siya to sa luyo ni Tisa nga iya nga number 2. Di mo ina Duna, no? Ang isa sa mga bagay gidya nga nagapagguba sang pag-asawahay amo ang pagluib. Kag amo man ina nga ang hindi pagkatampad sa sinumpaan sa sakramento sang pagkasal nga unungan ko ikaw tubtob sa kamatayon. Basi man sila na siya nga patawara ako kay natintar ako. Kung sa isa guro natintar ka kung na isa lang kabilo guro bata grasya no? Kung dua na bikaro niya disgrasya, abi kung 3 na gadya kabilo hongo, na doon na sa buot ya. Amo na, no? Sa tanan bala nga tagpalamati, maluoy ka mo sa inyo kabataan. Kung ang inyo ginahimo, daw hampangan lang niyo ang mga babae, bangod sa inyo lawas nun nga huyog kagluyag nga masatisfy ang inyo kinanglanon, karon kung magbusong. Kung nagbusong ang babae, bayaan mo,
Ti karon inang bata ginabusong niya, bata mo ina. Ti am na suliton ko, may salabton ka dira. Sa moral nga obligasyon sa isa ka amay, 3, pagpakaon, pagpatuon, kag pagpabiste. Amo na ang 3 moral obligation sang mga amay, sa mga ginikanan. But in matters ang pagigugma, tiway na kamo dira iya. Ang persona na iya ang nagaplano sa iya bag-o nga kabuhi kun magatubang gid man siya sang bag-o nga kabuhi kag sinumpaan sa sakramento sang pagkasal. So, doon na yata ko sa imo ang liway, ikaw ang madesisyon. Kun isugid mo siya, atubanga ang konsekwensya. Pahalinon siya. Kung nagpangayo sila sang kariyo dito iya sa sa kompanya, ti mangita ka man imo sang imo iya legal nga rights nga diretso. Ano ina? Kung mangayo sang pasensya ka, mangayo man sa pasensya ka, pasensyahon sang kompanya ang iya ginahimo, pangayo ka iya pangayo ka iya papilis iya dona, no? Buhaton mo nga legal. Kung amo gid man ang imo nga luyag iya, may salabton ka sa aton kabataan, kay legal ikaw nga bata naton sa sakramento sang pagkasal, singgan ang opisina dona nga ti. Ang tanan nga sweldo niya ihatag sa imo. Para sa imo kag sa imo kabataan. Ti kung magreklamo siya, iyan na iya problema. So labing hinigugma nga mga kauturan nga ang sulat ni Dona nagakatabo ini, bisan diin. Nagakatabo ini hindi lamang diri sa aton sa Pilipinas, kundi sa aton man mga kauturan nga nagatrabaho dito sa Gwa. May mga pamilya dito ang iban, pero may pamilya man diri sa Pilipinas, either ang asawa o kung ang bana, without the knowing sang mga kabataan. Kag amo ina nga nagakaguba ang relasyon sang isa kag isa. So sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan, ang aton oras daw ginalagas kita. Amulan ng ako nga masiling sa imo Dona, desisyon Ikaw ang mahatag sa desisyon, kay kung ako iya ang imo pamangkoton, ang ginhimo sang imo bana hindi normal bilang mag-asawa, nagluib siya sa imo sinumpaan sa sakramento sang pagkasal. So sa inyo tanan, salamat gid sa inyo nga pagpamati. Si Father Francis sa gihapon, ang inyo abyan kag alagad sa kahanginan, nagatamyaw sa inyo sa gihapon sang may daiton nga bag-ong tuig kag sa aton liwat nga pagkitanay sa madason naton nga programa. May God bless us all. Madamo nga salamat, Father Francis, sa imong nga panugyan sa aton utod nga si Donna. Kagkabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man, Donna, sa imong nga sulat, kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sang kasanag sa imo panghunahuna kag katawahayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangop gid kita sa iya, ilabi ni gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa ning atong programa, ang Pamilya Karon. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod sa atong programa, ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ag sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man ginapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud ini nga programa mapalayag sa kanginan. Ilabi na gid sa aton mga Poland cooperators, collaborators, benefactors katag dumalahan sang sini nga istasyon sa DYAF 1143 CMN Bacolod. Katoliko ako, DYAF ang radyo ko. Kabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka membro sang aton pamilya. Inighapon ninyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul. May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul.
Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon
magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 20 minutos ang nakaligad sa dakdaga alas 6 ang gabi. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga kalibutan kag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo pet sa 19 sa bulan sa Enero subong nga tuig 2025. Kag karon kadto naman naton ang aton nga mga headlines. Sila ay outdoor recreation and ecotourism area. Temporaryo lamang ginasarado bangod sa minor repairs. Mga kabataan nga may autism, eksklusibo nga ginakomodar sa sinihan sang isa ka mall karon nga National Autism Consciousness Week. Pigadong vlogger na nag-viral bangod sa tuyang ermitanya content. Gin-share ang iya inspirasyon sa mag-vlog. Para naman sa itong nga balita nasyonal, kapin 20 kabalay na ulamid sa nga natupok sa pagkasunog sang oil depot sa Cebu. US Care Strike Group nagupod sa maritime activities ng Philippine Forces sa West Philippine Sea. Pagproseso sa US sang Special Immigrant Visa sang kapin 200 ka mga Afghan national sa Pilipinas natapos na. Para naman sa itong nga balita international, US President-elect Donald Trump nakaabot na sa Washington para sa patigayunon nga inauguration ceremony. Ceasefire sa tunga sang Israel kag Hamas nag-umpisa na subong adlaw. Para naman sa aton nga balita sa hinampang 7-game suspension ni Miami Heat star Jimmy Butler natapos na. Para sa balita sa entertainment, Rufa May Quinto nagapandam sa mga scammers nga nagausar sang iya pangalan agud magpangayo sang kwarta. Amoy adto mga kabombong aton nga mga headlines karon kadto na kita sa detalye sa aton nga panguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Maceo Fame. Kag Bombo, Denver Quijano. Kagkaroon ka doon na kita sa detalye sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginpasalig ni Silay City Mayor Judith Gallego nga makadali lamang ang temporary closure sang Silay Outdoor Recreation and Ecotourism Area sa Barangay Patag, Silay City.
Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay sa alkalde, temporaryo nga ginsirado ang sureta bangod sa patigayunon nga minor repairs. Pahayag ni Gallego nga kayuhon ang comfort room sa lugar bangod barado na. Sunod diri, subong nga adlaw magasugod ang repairs kag ini ang mahimo maglawig lamang sang inadlaw o kon susulod sang isa ka semana. Pahayag sang alkalde nga magamit ang CR sa mga rooms kag ang main nga CR para sa tanan lamang ang kayuhon. Bangod ini ang hindi manami para sa mga bisita. Nagpangayo man ini sang pasaylo sa temporary closure kag nagpasalignan magabukas man gilayon matapos ang repair. Hindi man tuman kadako ang gastos sang syudad, bangod gamay lamang ang kalayuhon. I-repeat ang banyo, kinanglanan ginano kay daw nag-block ba? Ang CRT makakuan siyang dimayog ng sa mga magamit sila. May normal na nga repair. Araman na sa mga individual ng mga kuan. Sa Roma sa dami araman. Pero inasya sa kuan niya, ang kabinugan niya sa puso. Ati kung matapos na, tiyan mo na siguro kuan. Dali malana. Ang kabahin sa payag ni Silay City Mayor Judith Gallego. Ginpakigbahin sang direktor sang Office of the Civil Defense Negros Island Region nga sa ginpatigayon nga Interagency Coordination Meeting kaupod ang magkatuhay nga mga national government agencies mahimo na sa mga umpisan ang pag-layout sang linya sang kuryente kag tubig para sa proposed tent city. Suno kay OCDNIR Director Donato Sermeno, mahimo na nila maumpisan ang pag-layout sang kuryente kag linya sang tubig para sa proposed tent city kag sila ang pagabuligan sang Engineering Battalion sang 303rd Brigade sa Philippine Army nga yara man nakabase sa syudad sang Himamaylan. Suno kay Sermeno, magluwas sa linya sang tubig kag kuryente padayunon man sa mangini ang pagpatindog sa mga tents. Samtang nagpasalig naman si Undersecretary Ariel Nepomuceno nga amo ang OCD Administrator nga bululigan kaupod ang mga national government agencies kung anuman ang mga kakulangan sa patindugon nga tent city. Apisar nga napisaan na ang pagpatindog sang tents i-finalize pa sang OCD ang plano agud nga masiguro nga naplasta rin sang maayo. Ginpayag man nga ang most vulnerables ang ibutang sa evacuation centers bangod hindi ang mga inis suitable nga patiniron sa tents. So, isa dito sa na-resolve namon na kung saan kami makasugo patindog na with the support sa mga ibang agencies like ang 303rd Brigade. No? So, sa ilang engineering battalion dira sa Himamaylan. May Wednesday, Wednesday siguro ma-start na dito sa mga layout sa mga linya nila sa tubig, sa pagpatindog na sa mga tents. Nabatian ang payag ni Office of Civil Defense Negros Island Region Director Donato Sermeno. Ginahatagan sang akomodasyon sang isa ka grupo sa Bacolod City ang mga kabataan nga na-diagnose nga may autism. Ini kadungan sa National Autism Consciousness Week nga ginasaulog kada ikatatlo nga semana sang Enero. Kung sa diin, ang Autism Society Philippines ang nagpapatigayon na sang nationwide film showing sang Biyernes. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Wendy Arroyo, presidente sang Autism Society Bacolod City Chapter. Ang Autism Society Philippines ang 35 katuig na humaling sang gintukod. Apang ini ang nakasulod sa syudad sang Bacolod sang tuig 2018 lamang. Si Arroyo ang may duwa ka kabataan nga may lain-lain nga kondisyon. Samtang ang 18 anyos na sini nga bata ang na-diagnose nga may autism. 2 anyos pa lamang nakita na nila nga ini ang hindi maka-eye contact, hyperactive, kag tuman kon mag-tantrums. Apang aminado ini nga kalabanan sa mga ginikanan ang may denial stage o kung nagasalig pa sa what ifs. Naglala ang kondisyon sang ila bata sang ini ang 4 anyos. Kag sila ang mabudlayan na sa pagkontrol kung sadiin sa pagpatsekyar na tumod nga may autism. Aminado ini nga mas maayo kung tani nga early intervention sa nasambitan nga kondisyon. Nangin mas mabudlay pa ang iya sitwasyon sa mapatay ang iya bana sang edad 5 anyos pa lamang ang ila bata. Kung sadiin ini ang wala nagkaon sa halos isa ka semana bangod na anad ini sa luto sang amay kagamuman ang nagaapakaon sa iya. Aminado man na para kay Arroyo bilang single mom bangod sa gimaras pa sila sadto nagapuyo kag nagatabok pa sa Iloilo nga nagapakonsulta. Sunod diri, kung may mga weather disturbances, kung kaisa nagalain ang ruta sa barko, gaamo man ang tantrum sa bata bangod luyag sini nga sa orinal nga ruta gid maglabay. Payag sini nga lain-lain ang kondisyon sa mga kabataan nga may autism,
Kag nagapasalamat na lamang ini nga may dako nga kampanya nga naghatag sang tsansa sa iya bata nga makatrabaho apisar sa kondisyon. Nagatulo man ang luha sini sa pagsaysay sang kabalaka sa kung ano ang mangin sitwasyon sang bata sa tion nga siya ang bawion na sang Ginoo sa kalibutan. Miski nga nag-struggle ko sa akon nga self, sa akon nga mga kids, but nakaya ko man nga i-help everyone na members ang amon nga society here in Bacolod City nga kahit paano, kung may ara nga mga chance para sa mga kabataan namon, nga ako kita grabe, miski may kanya-kanya tang struggle, hindi lang kita mangin selfish. Ang kabahin sa payag ni Wendy Arroyo ang presidente sang Autism Society Bacolod City Chapter. Samtang paagi sa organisasyon, sarangman makabuliganay kag makapautwa sa mga ginikanan nga may kaangay nga kabudlayan. Suno kay Arroyo, mapos lamang ang pagdeal sa mga kabataan nga may autism. Apang ini ang makapoy bangod sila ang dapat nga may daily routine. Ang film showing sa Biyernes sa SM City Bacolod ang nagahatag naman sang warm welcome sa mga kabataan nga may autism nga mabatyagan man nila sa ila ang bilong. Bangod sensitibo ang sensory organ sa mga ini, ging adjust man ang lightnings kag sound sa sinihan agud nga makaadaptar kag mag-enjoy sang mga kabataan. Patahag ni Arroyo nga ang Autism Society Philippines ang nagaserbi lamang nga recommendatory body kag mas maayo nga masik sang professional help nga makahatag sang programa para sa mga kabataan nga may autism. Most gid nila nga reaction is happy gid sila nga nakasulod sila sa sinihan ang kabataan nila nga free to roam around nga wala gid sing may masaway sa ila kay gid ang movie kag ang cinema ging prepare para sa ila, so we have adjusted the lights, hindi siya dulom-dulom sa sulod, and then ang sound naton gin adjust para mangin comfortable sila. Ang dugang nga payag ni Wendy Arroyo, presidente sang Autism Society Bacolod City Chapter. Nangin parte na sang kabuhi sang social media influencer nga ginakilala nga pigadong vlogger ang Toyang Ermitanya, gani ini ang isa sa mga nakilala sini nga content. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Marlo Medel Salomeo, humalinsan siya ang lamharon pa radyo na ginapamatian sa iya lola gikan diri sa Bacolod City, tubtob nga nagpadulong sa South Cotabato. Sunod sa iya, kabahin na sa ladlaw nilang kabuhi ang mga programa sa Bombo Radyo kaangay sang Toyang Ermitanya, Provincial Jail, Misteryo sang kabuhi, Condorilla kag iban pa. Payag sininga na monetize sa iya Facebook account sang tinalikdan nga tuig kag nakanugon man ini kun hindi niya gamiton. Nanari-sari man ang iya content kag isa sa napinsaran sini ang Toyang Ermitanya. Suno kay Salomeo, apisar nga mayara na sang drama online, ini ang audio lamang kay ni sila naghimo sang video kung sa di na mga props sa makita lamang sa palibot kaangay sang plastic kag mga lapat sa igad-igad. Mga inablos man sini ang nagserbe nga videographer. Ang iya Toyang Ermitanya content ang nakahakot na sang 3 million views apang na-take down lamang bangod sa copyright sa music. Nagkaplano man ini nga mag-collab sa iban pang Ilonggo vloggers nga may kaangay man nga content partikular na ang Condorilla kag Misteryo sang kabuhi. Sa piyak sini siya ang mahayugon man maghimo sang travel vlog kaangay sa mga festival o kung mga matahom nga resort nga makabulig agud mas makilala ang mga tourism sites. Plano sini nga magpadayon pa sa paghimo sang content kag nagpanawagan man niya siya ang suportahan paagi sa pag-follow, like kag share sang Facebook page nga Pigadong Vlogger. Mensahe sini sa mga newbie vloggers nga hindi madulaan sa paglaom kag magpadayon lamang bisan sa karon gamay lamang ang views. Panugyan man sini nga basahon ang community standards sang Meta agud wala sang makomiter nga violations kag hindi ma-demonetize ang account. Produkto ko sa akong radio kaya ang akong luday mangunguma po. Ang akong Iloy, no? Ang amon ng ganda iya kalingawan is radio. That's why nag-come up sa akong nga paano try naman nga maghimo sang Toyang Ermitanya nga content, o di ba? Labot may ginaplano makabigay isang friend ko nga nag-trending man to. Siling ko kasi gusto mo mag-collab ka nga duha. Ang aton nga himuon nga content is ang misteryo sang kabuhi. Nabatian ang payag ni Marlo Medel Salomeo o kung mas kilala nga Pigadong Vlogger. Kag para sa aton nga kalabusan nga balita lokal ginpatpat sa homilya subong nga Domingo ang importansya sang ginasaulog nga Jubilee of Hope 2025. Sa homilya ni Reverend Father Chris Gonzalez, parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, magluwas sa ginasaulog nga kapistahan sa Senior Santo Niño, ginadumduman ang Pilgrim of Hope o kon Jubilee of Hope.
Suno kay Father Gonzales, ang pagsaulog sa Jubilee ang ginsugudan sa nga year 1300 kag sadto ini ang gindeklarar nga patigayunon kada 100 o kon kada 100 ka tuig. Tubtob nga ginpanubo sa 50 ka tuig, 25 ka tuig kag sa ulihi na desisyonan sang Roman Catholic Church nga sarang naman madeklarar sa nga special jubilee para sa special needs. Ulihi nga nagpatigayon sang regular nga jubilee sa nga tuig 2000 on year 2000 apang sang year 2013 ginsaulog man ang special jubilee nga Jubilee of Faith kag sang 2016 ang Jubilee of Peace. Subong 2025 ang Jubilee of Hope ang kabahin sang regular nga selebrasyon kada 25 ka tuig. Ini bangod madamo sa karon ang panginanglanon sang may kaangtanan sa paglaom. Particular na nga madamo pa sang wala makarecover sa pandemic. Lakip na ang kaugalingon nga ekonomiya, negosyo kag mga nadulaan sang mahal sa kabuhi. Pahanumdom ni Father Gonzales nga ang essence sini amo ang pagbalik sa Ginoo. Bangod ang tanan ang nagalina sa Ginoo. Sa Jubilee year, ginapanawagan nga makipag-uli sa Dios. Makipag-uli sa isa kag makipag-uli ang duta o kon papahuwayon. Ang Jubilee ang ginahimaw sadto sa mga Israelita kung sa diin ang mga duta nga naagaw gikan sa gahom ang ginabalik sa matuod nga tag-iya ang mga ulipon o kon slaves ang ginabuyan kag ginapapahuway ang duta bisan sa mga pagtanom. Agud ini ang makabalik sa orihinal nga estado. Ang Diocese of Bacolod ang nagdeklara sang 7 ka pilgrimage sites, mga simbahan nga may Jubilee door para sa pagkumpisar kag pakig-uli sa Dios. Ini ang ginalakipan sang San Sebastian Cathedral Queen of Peace Parish Redemptorist Our Lady of Victory Parish sa Victorias, San Diego Parish of Silay, St. John the Baptist Parish sa Bago, Our Lady of Peace Parish sa La Carlota, kag St. Mary Magdalene Parish sa Hinigaran. Subong year 2025. So this is the first ordinary Jubilee, kayang iban to yung extraordinary after the Jubilee year sang year 2000. Kag subong ini siya Jubilee of Hope. Labi na gid kay ti subong kadamo sang kinanglanon naton, especially about hope pagkatapos ang COVID. Madamo pa sa aton, wala pa naka-recover. Ekonomiya, mga negosyo, ang iban wala pa maka-get over sang nagkalamatay naton. Ang kabahin sa payag ni Reverend Father Chris Gonzales, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Kadto naman kita sa detalye sa ato nagapangunang balita nasyonal. Masobra 7,000 nga mga deboto ang nagmarcha sa 3 ka oras nga maringgal na prosesyon sa Santo Niño di Tondo kainas ang kaagahon. Ang prosesyon ang nagumpisa pasado alas 3 sa kaagahon, kagang misa ang ginpangunahan ni Reverend Father Juvilan Samia. Sa homilya ni Father Samia, ginpahanumdum sini ang mga pamilyang Pilipino ang dapat mangin instrumento agud mapalapit ang mga kabataan sa Ginoo. Ang mga ribolto sa Holy Family ang ginparada sa nasambitan nga prosesyon, sumugod sa imahen sang bata nga si Jesus, kag ginsundan sa imahen sang Our Lady of Candelaria kag St. Joseph. Suno sa Manila Police District, nagpatuman man sang road closure sang mga dalan ang malabayan sang parada, samtang nagapadayon ang prosesyon sang Santo Niño di Tondo Parish, ang nagpatigayon naman sang pagbasbas sang mga ribolto sang Santo Niño nga dala sa mga deboto. Sang malapit na mapuno ang capacity, pila sa mga deboto ang ginpili na lamang magwa kag mag-obserbar sa misa sa gwa. Natapos ang prosesyon mga alas 7 sang aga, kag ang imahen sang bata nga si Jesus ang ginwelcome pinaagi sa solemn rite sa Santo Niño di Tondo Parish. Ang 33-hour mass ang nag-umpisa sa alas 3 sang hapon, tub-tub sa Sabado. Kaang patigayonon tub-tub alas 11 karon sa gabi. Samtang
Kapin 20 ka mga balay ang gintupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa North Reclamation Area sa Barangay Mabulo, Cebu City. Suno sa Bureau of Fire Protection BFP Cebu, spokesperson Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, ang sunog ang nagumpisa kapin alas 9 kagabi gikan sa oil depot. Ginpasaka sa fourth alarm ang sunog kag nagdeklarar nga fire out alas 11 kagabi. Suno kay Villanueva, ang building kung sa diin ang nagumpisa ang kalayo ang ginagamit sa pag-store sa mga petroleum. Kinahanglan nga magamit sang mga bombero sang special equipment agud makontrolar ang kalayo. Ilabi na nga na-detect ang mataas nga ammonia level sa lugar. Kalakip sa paman sa mga ginalamon sang kalayo ang mga oil tankers. Suno kay Villanueva, nakakita man ang mga bombero sa barilis sang diesel fuel nga nakastore sa site. Gin-evacuate naman ang mga guests sa kalapit nga hotel bangod sa madasig nga paglaptas ang kalayo. Sa initial nga report, nagdangat sa 20 ka mga balay ang totally burned bangod sa sunog. Suno kay Villanueva nga ang balor sang kalitan ang ginabanta nga nagadangat sa 3.857 million pesos. Padayon man ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection Cebu sa pagtumod sa ginatunaan sang sunog. Sunod diri, sila ang yara sa heightened alert status bangod sa Sinulog Festival. Nag-deploy ang Estados Unidos sa Carrier Strike Group agud magpatigayon sa 11 nga maritime cooperative activity subong 2025 upod ang Filipino forces sa West Philippine Sea. Sa statement ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Cerces Trinidad, ang maritime cooperative activity nga kaupod ang United States Indo-Pacific Command ang ginpatigayon sa nasakupan sa Palawan sa Enero 17 tubtob 18. Sunod sa AFP, kaupod man sa aktibidad ang Guided Missile Frigate BRP Antonio Luna, Offshore Patrol Vessel BRP Andres Bonifacio, duha ka FA-50 fighter aircraft kag Philippine Air Force Search and Rescue assets. Nagaserbe nga backup sa Filipino Forces ang US Aircraft Carrier Strike Group nga nakapalibot sa USS Carl Vinson kag ang Air Group sini. Ang mga ini ang gina-escort man sa Guided Missile Carrier USS Princeton, Destroyer USS Sterett, MH-60 Seahawk Helicopter, V-22 Osprey Helicopter kag duha ka FA-18 Super Hornet Fighter Bombers. Sa Enero 17, ginpayag sang AFP nga ang persa ang nagpatigayon sa Communications Check Exercise Division Tactics Officer of the Watch Maneuver kag Photo Exercise. Ang exercises ang ginpatigayon tubtob kahapon kung sa din sila ang nagpatigayon man sa Seminar Aircraft Combat Training. Kag para sa itong nakatapusan nga balita nasyonal na kompleto na sa mga otoridad sang Estados Unidos ang opisyal nga pagproseso sang special immigrant visas sang halos 200 ka mga Afghanistan citizen nga yara sa Pilipinas. Matapos magsugot ang pungsod nga magserbe sa nga processing center. Suno sa senior Philippine government official, ang final batch ang Afghanistan o Afghan SIV applicants ang nagbiya na sa pungsod sa kayang Philippine Airlines flight antes ang tungang gabi sa Biyernes. Sa statement sang US Embassy, dako ang pagpasalamat sa ilang gobyerno sa Pilipinas sa kooperasyon kag suporta sa effort sang Estados Unidos nga mag-assist sa Afghan special immigrants. Kapin 200 ka mga Afghan nasyonal ang nagsulod sa Pilipinas ang Enero 6 para sa final processing sang ilang visa application sa US Embassy sa Manila. Tanan sa mga ini ang nagbiya na sa Pilipinas agud maglupad padulong sa Estados Unidos pinaagi sa commercial flights ang Enero 15 tubtob 17. Suno sa opisyalis sang Pilipinas, one-time deal lamang ang processing of visas sang Estados Unidos sa Pilipinas para sa mga Afghan nasyonal. Nahibaluan nga may pila ka mga opisyalis sa nga pungsod ang nagpabutyag sa nga pagkahangawa sa security kag iban pa nga concern sa request sang Estados Unidos. Apang uli nga nagsugot man sa hingyo. Ang mga applicants ang anay nagatrabaho para sa US Forces kag American Diplomatic Offices sa Afghanistan. Payag sang Philippine kag US official nga kalakip sa mga Afghan applicants ang madamo nga kabataan apang wala na ginpatpat ang ila identities. Ang mga Afghan applicants ang nabiyaan sang US Forces sang ginbawi sang Taliban Forces ang panggobyerno sa tuig 2021 kung sa diin tuman ang ila kahangawa nga mahimo balusan ang mga nagsuporta sa puwersa sa Amerika.
Sa nasambitan nga arrangement, ang US government ang nagsabat sa gastos sang pagtinir sang mga Afghanistan sa Pilipinas, lakip na ang housing security, food, medical kag transportation expenses. Sa aton nga balita internasyonal, nagabot na sa Washington area si US President-elect Donald Trump para sa selebrasyon sang inauguration ceremony o inauguration ceremony. Nagbiyahe si Trump sa kayang Air Force plane nga ginpadala ni outgoing President Joe Biden sa Republicans base sa Palm Beach, Florida, kung sa diin ginpreparar sang Republican ang iya transition sa pagdaog sa November 5 election batok kay Democratic Vice President Kamala Harris. Mayara sa kapin 500 ka mga bisita para magtanaw sang fireworks display kag musical performances. Ang 78 years old nga si Trump ang magapatigayon man sang rally kaupod ang iyang mga supporters sa sulod sang Capital One Arena sa downtown Washington. Bangod sa matugnaw nga panahon, ginsaylo ang inaugurasyon sa inauguration ceremony sa Capitol Rotonda, kung sa din ini ang mag-take out. Ini ang una nga kaygayunan humalin sa second inauguration ni Ronald Reagan sang Enero 1985 nga ang big event ang ginsaylo indoors. Kag sa katapusan nga balita international, nag-umpisa na ang ceasefire sa Gaza sa tunga sang Israel kag Hamas subong adlaw, kung sa din ginrelease ang pila ka mga hostages. Ang ining agreement na tigayon kasunod sa pila ka bulan nga negosasyon sa Egypt, Qatar kag United States. Ang 3-stage ceasefire naging epektibo subong adlaw, kung sa din ang first stage sini ang magalawig tubtob sa 6 ka semana kag 33 gikan sa 98 kanabilin nga mga hostages, lakip na ang mga babayi, kabataan, mga lalaki nga nagedad sa 50 panaog, may sakit kag pilason ang iga-release sa baylo sang kapin sa 2,000 ka mga Palestinian prisoners kag detainees. Nalakip din ang 737 ka mga lalaki, babayi, mga teenagers, kung sa diniban ang kabahin sa militante nga grupo nga nag-atake kag nagpatay sa mga Israelis kasubong man sa mga Palestinians sa Gaza. Samtang 3 naman kamabay nga hostage ang ginalauman nga igarilis subong nga gabi paagi sa Red Cross sa baylo sang 30 ka mga preso kada isa. Para naman sa balita sa hinampang, natapos ng 7-game suspension ni Jimmy Butler kung sa di nakascore ini sang 18 points para sa Miami Heat sa 133-113 nga kaperdean batok sa Denver Nuggets. Ang 35 anyos nga player ang wala nangin masinadyaon sa sini nga season kag nag-request nga siya ang i-trade. Gin-criticize man sini ang organization sa pila ka mga games. Gin-suspended sa Miami Heat si Butler sa Enero 3 bangod sa conduct detrimental kag samtang siya ang suspended, nagpayag ini nga luyag niya nga siya ang i-trade. Wala naman gin-mentionar ni Miami coach Eric Spoelstra ang pangalan ni Butler sa opening remark para sa pag-umpisa sang iya nga pregame bilang 6-time All-Star player. Si Butler ang may average nga 17.6 points, 5.4 rebounds, kag 4.6 assists sa 23 games. Ini ang iya ika-anom nga season sa Miami. Sa balita sa entertainment, ginpandaman ni Rufa May Quinto ang publiko sa mga scammers nga nagausar sa iya pangalan para mangayo sang kwarta. Ginpakigbayan sa actress comedian sa social media ang pila ka mga screenshots sang conversation halin sa mga individual nga nagpakilala nga sila si Rufa kag nagayo nga magulam sang 45,000 pesos nga gamiton sini para magbayad sang piyansa. Ang gin-charge sa 14 counts of violation of Section 8 sa Securities Regulation Code nga nagasaad nga ang shares and investments ang hindi mahimo ibaligya sa Pilipinas nga wala sa registration statement nga wala naaprubahan sang SEC. Kasunod sa iya arrest warrant, gindinay ni Rufa ang involvement sini kag nagkooperar sa otoridad sa pagboluntaryo nga pagsungka sa NBI. Siya ang nagbayad sang 1.7 million pesos bilang piyansa. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa dakna nga alas 6 ang gabi. Amoy adto mga kabombo amon nga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 19 sa bulan sang Enero subong nga tuig 2025. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton nga mga headlines. Silay City Outdoor Recreation at Ecotourism Area temporaryo lamang nga ginsirado bangod sa minor repairs. Mga kabataan nga may autism eksklusibo ang ginakomodar sa sinihan sa isa ka mall karon nga National Autism Consciousness Week. Pigadong vlogger nga nag-viral bangod sa tuyang ermitanya content, gin-share ang iya inspiration sa pag-vlog.
Kag para naman sa aton nga balita nasyonal, kapin 20 kabalay na ulamin na nga natupok sa pagkasunog sang oil depot sa Cebu. US Carrier Strike Group nagupod sa maritime activities ng Philippine Forces sa West Philippine Sea. Pagproseso sang US ang special immigrant visa sang kapin 200 ka mga Afghan national sa Pilipinas natapos na. Kag para naman sa aton nga balita nasyonal, US President-elect Donald Trump nakaabot na sa Washington para sa patigayunod nga inauguration ceremony. Ceasefire sa tunga sang Israel kagamas nagupisa na subong adlaw. Para naman sa balita sa hinampang 7-game suspension ni Miami Heat star Jimmy Butler natapos na. Sa balita sa entertainment, Rufa May Quinto nagapaandam sa mga scammers nga nagusar sa iya pangalan agud magpangayo sang kwarta. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takda nga alas 6 sang gabi. Dugay-dugay standby na kita sa pagbalik sang aton masunod nga programa, ang Bombo Harana kag iban pa. Sa katapusan, kami ang inyo nang intag balita. Bombo Macy Ofame. Kag Bombo Denver Quijano para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Para naman sa aton nga Bombo Juice Analysis, ang ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati nga pagabasao ni Bombo Daniel Lecciones. Gamay tigulo. Kwarta versus Gugma. Ini nga tinaga ang kasaminaton mabatian sa tagsa nga may eleksyon. Kwarta versus Gugma, iniisa lamang karubaton. Apang kung kaisa nagasalerman, kwarta o kung Gugma nagbutang sa iya kadalagan. Sa karon ambot kung kilala ninyo ini, mga nagapadalagan nga masyado lang kakampante. Nagasalig nga kwarta lang ang katapat, butante siya diligid malipat. Mayara man naman nga sige ang kampanya sa kugalingon sa mga tao personal nga nagapadulong, amat-amat nga nagaingganyo, agud mapos madumduman pag-abot sang eleksyon. Lantaw nato nabi kung ano ang resulta. Mapirdi ang sang Gugma ang madamo nga kwarta, kabay nga ang butante mangin maalam, agud nga butuhon ang labing angayan. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Luisito Palanog sa Barangay Estefanía, Bacolod City. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahina sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor.
Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linceul aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linceul aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya, iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga Good Manners and Right Conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013, kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects, tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan, kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho, ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals.
Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress.
Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa gabi
pilit. Pangis mo'y bituin sa langit o tanglaw sa gabing malamig. Larawan mo nini, nagbigay pasakit ay gising at magbango sa pagkagupilit, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sang gabi. Welcome na sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo Harana kag iban pa kung sa diin. Ako ang inyo kaupo dinhi si Bombo Denver kaya kag ang aton mga magwapo kag magwapa diri nga haranista kag aton diri nga mga gitarista. Kamusta kamo? Kamusta man ang inyo nga bilog nga simana naman no? Ayos lang. Ayos gid. Okay man ninyo ang simana do wala man nabulubod na yan, hindi masako-sako. Damo gid no ati ikapila pa lang nga Domingo, ika-3. Yes, ika-3 nga Domingo sa bulad sa nga Enero do kada sigaw do sa nagligad tuig ang Enero to do kadugay-dugay man kayo di sa subong do kadasig man lang sa nga paglabay sa nga panahon no ti maayo man ina nga ba balita para sa aton ingiti productive kita nga do gakalipatan ta gani ang adlaw so, amo na nga medyo gakadugayan gakadasig ang dalagan sa panahon. Kamusta ka muna tay? Kamusta ka muna ang inyo simana? Ako, di optimal na kay so para condition for me. Condition? Kami nagatumar sa Balanyos. Balukan mo na. Ang Balanyos nga gapalupad? Oo. Mo na sa? Ang pamasko kung pang patindog. Lain na galing. Papatindog sang tuhod bala? Tuhod ka pabakod. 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 Galing na term gali abi ko. Hindi gali alain na yan papatindog yan. Pati. Always na yan, flag ceremony ulit. Always. Sige kaya day, musta kaya? Ayos ah, mayo mo lang. Bayo ba di ba si Madara? Diyos, mayo mo lang po. Yes. Tatay Roelio, kamusta kaya? Kamusta ka? Optimal lang ko, Bob Denver, kay ang tao subong nagisukma sa akong baka namin sa inyo na sa Bombo Radio ba? Ito na namihan ka mo rin niya, oo, kaya nagkakalanta daw, puro tanan daw mga may kapasidad. Yes, good. Do halos ang kalabanan dito ka giniguro champion sa mga singing contest ay. Oo. Hindi sila de Telma, Isolano, kundi kana. Tony Aguilar. Manog kanta gidya. Kaagin na sila sa kanlay ng tawag ng tanghali. Ay, nami no. So, mayong gabi da sa to ng mga Facebook live viewers, labi ni kidini kay Bren sa nangan no may gabi dira sa imo kag kay Francis bilibid ko ya sa mga dramatista diri sa Bombo Radio kanami bation sa ilang nga mga boses sa linini kay Francesco sa Kupon Jesse Jez kag mayong gabi man dira Ma'am Jov Wangko Francisco may gabi Negros Negros Bombo Radio Macolod kag sa tanan may gabi dira sa imo mayong gabi iman kay Mamo Sifina Alipato kag mayong gabi from Mamaylan City mayong gabi man dira Sir Marvin
Yorlina Hongko. Good evening, Bombo Denver. Ari naman kami monitor ni Mama ni Nanay Isabela sa Victoria City. Alin kay Eddie Laos. Kagay Ma'am Sonia Doko, mayong gabi. Bombo Denver, request lang ko family Falling Leaves. Namyaw lang kay Ninette. Kagroding Seremong. Kag sa Kamang Isabela. Kagay Ronaldo Doko. Sa tanan nga mga mag-request nga song, tapuso nanay naton rin ang ging preparar sa aton nga mga haranista, no? Pagasuguran ini ni Tatay Rogelio. Bohon, ano ni mo nga kantahon? Bahon, sorry. Ano ni mo kantahon? Akon ipangayhay. Pangayhay. Ano gani pangayhay gani? Nang panghakroy ka bla. Panghakroy. Nga mo panghakroy, may problema. Problema gani ang wala ang problema. Ay, sige, preparado na? Aton bala pamatian. Akon ipangayhay. Ang dala kong dagat ulap pamati dis mo patiyan kung para sa ako wala nagilagusing sala maluoy kamaningay ako ang patawaran ang ginakasingkiran sining buot nga ko kay kun ang iban nga hobi sa imo ang makaangkon mayo lang ikabuan mo hobi nga mapinalang gaon abang mapintas gani manghayhay nagidinday sa aton ang kahalimbawan nakon nga sultirgo parihasang sakayan nagabor bandiyo nabali ang tarik nabali ang palo diri kag makasaka number 1 nga Bombo Radio ang kahalimbawa na kung nasultet pariyas sa kaya nagabor bandiyo nabali ang tari nabali ang palo diri kag sumaka number 1 nga Bombo Radio. Mayong gabi sa tanan, nagpalamati, diri sa Bombo Radio, diri kamo tanan tune in sa Bombo Radio Harana. Kay madamo gini nga nagasiling diri sa Bombo Radio nga ang mga haranista dito ng mga orig, ng mga tingog. Gani pamatiin yung masunod, natamyaw ko din si Bombo Daniel, Bombo Dan, ngayong gabi si mo, kung si mo mga pamilya da, kabay pangayara ko mo permis sa mayong lawas, o mga Christina Waikang sa Germany. Ma'am Christina, may nalpamati si mo, subungan sa akong utod sa San Miguel, natamyaw na utod si inyong si Junang Iyasaba, kayak bataan ka mga umaga gagapo,
Sa ibig magalunan, tamya ko na si Sina Discalzo, parinti ko na kasi Lorinda de los Santos, parinti ko na. Kaglabi na kiti sa katabla, bye-bye na tamya ko di si Tutong Kasinita, labi na kiti si Basing, kasi Pare Pael, subong mga katuni, kay Marivilin, dira bali sa silen, tamya ko na mga kinablusan ko sa Matagoy, si Ricardo Bahon, kay yan na pamilya ng mga auto, dira mga bayi, kag diri sa katabla, abdi sa Baga Dosin, tamya ko Pare Perding Burgos, kada sa Carmila si Padre Rudy Perhil, ano ka panamyaw sa Bacolod ng Biruan, istasyon pa sa Radyo Bombo. Yes, gid bada mo gid nga salamat no kay Tatay Rogelio Bahon si mo manami nga ambahan no namang hay dapat energize kita kayo. Kagari meron din mapadala no sa nga iladri nga sulat from EB Magalona, Barangay Tabigi. Now Roma Bolivar and family, Caterian D. Guzman and family, Do Trina Alcazar and family, Joy and Bibing Botavara and family, Corazon Salavante and family, Ligaya Badoy and family, Mitos and Carlitos Mitos and Carlito Velasco and family. Ang nagapanamyaw, Roma Bolivar sa nga Bombo Radio sa Bacolod number 1. Basta Radio Bombo from EB Magalona, Barangay Tabigi. Maayong gabi dira sa inyo no. Kag sa aton man nga Facebook Live viewers, good evening Bombo Denver. Ginatamyo ko lang sa Barangay Araala, Carlota ang Bulakha family, si Choydan Bulakha, Nining Bulakha, Jesus Bulakha, si sa Menlo Talisay, ang Juaniza family kay Choi Tony Juaniza kay Chai Fe Juaniza kag Sigador family. Thanks gid Bombo Denver from Kent Bulakha Juaniza. Kag mayong gabi Bombo Denver, liog lang ko greet kay Mama Maria Fili Esperta Kimba, Papa Muroy, kag Lula ko Maring dira sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport. Request lang ko Dandan Soy o kuring ni Nining. Salamat gid, God bless. Alin kay Nene. Maayong gabi dira sa tanan sa inyo na sa aton tagkalapit sa Facebook Live viewers. Mami Daniel, kamusta ka? Anong imo yang ambahan nun subong? Ano mo kantaw? Ha? Squatro, la sitip lang niya. La sitip lang gadi, alas 4 sang kagaon, alas 4 sang hapon. Sang hapon. Nga alas 4 sang hapon, imo kantaw subong ako. Hindi ko ni Oo, no? Kung madumduma ko na, alas 4, doon kami palang kalihig sa ugsaran. Kag magdabok-dabok kung saan pwede, pato sa unang kadabok-dabok sa mga dahon niya, no? Kag magpalamati sa mga marites. Uwi! Kaptik sa nga uwi. Anong latest? Sige, preparado na. Atong blapatian. Sang may alas 4 sang hapon, may isa ka sulat umabot sa ako. Sang nasairan ko na panungon-tungon, wala kong mapunggit ang pag-ibig. Ang labing masakit nga akong bugat yan. Sang pagpalayo mo nga walay pahayang. Wala mo niri ang imugin sa tutok sa lulungan. Dili ka magola. May nobya ka galing nga ginaot lang. Piya mo na ako sa imo panumduman. Bisan pa masakit, tining ako dughan, handa sa pagbato. Nangin ka pa silawan. Paalam, oy, ito ako.
dili ka magmula. May nobya ka gali nga ginaot ka. Piya mo na ako sa imo kanunduman. Bisan pa masakit dining akong tuhan handa sa pagbato. Nangin ka paglawan. Paalam, o ininom ako. Ako magabiya sa imong aluyo. Dili pagkalimti tungkol sa imo, kay sa imo pagbalik. Magaulat ako. Sige, basta may patamyo ka. Agi na tamya ko da sa pruktahong si Bilin kag si Tony, si Meli Punyado. Pag diragali sa Bukbok 12, nang padang nilyo si Bibit Alintana, si Lucy Ginega, si Nangita, si Nang Nimpa, si Nang Bunjang, kag si Army Ginega. Kag diragali sa Mansilingan, si Toto Nistor Abiliar, kag si Felix Agloria. Kag diragali sa Kabatangan, si Roberto Flores, si Ronald, si Mendoza, si Marinatin Mendoza, kag si Mariniknik Ano, kag si Nelson Ano, kag si Parimuron Mendoza. Dari sa Bombo Radio, basta Bombo, ay basta Radio, Bombo. Basta, no? Basta Radio Bombo. Gakasulit-sulit siya ka. Samantamo gid. Madamo gid nga salamat kay Mami Daniel, no? Siya nga manami nga. Basta sila ini yung napaminsar. Sige. Miyari man rin nga nagpadala sa ilang kasulat, no? Ginapatami niya si Morito and family sa crossing segundo years, syudad sang Cadiz from Boy Boy. Kaginatamyaw man ang MMBC sang Murcia Ride Safe lang perme, no? Sa Life Safe. Kag si Kagawa David Lampria, Salvacion Lampria, maayong gabi dira sa inyo, no? Thank you so much gid sa inyo pagpamati sa diri. Kaga sa aton nga online listeners, good evening Bombo Denver, pakitukar sang kantang Malinog ang Kagabihon, halin kay Tuto, salamat gid, halin kay Albert Sibog Dihuan, kag Bombo Denver, monitor lang kami di sa Barangay Handumanan, Zone 8, ang family Juaniza, kag Bulacca, thanks gid Bombo Denver, halin kay Sir Kent Bulacca, Juaniza, mayong gabi dira, no, sa Barangay Handumanan, sa labi na gid sa taga Zone 8, kag mayong gabi, Bombo Radio, Bacolod, Degros, watching and listening diri sa Kuwait. Mayang gabi Ma'am Job Juanco Francisco, no? Ano mo si Bombo Mia? Nablos, pati mayang gabi may parin din si Bombo Mia siguro, no? Mayang gabi dira Ma'am Job, kag mayang gabi Ma'am Maylin Dr. Prado, no? Sa baw, dumayuhom ako sa gwapohon. Pwede ka request isang linggo, no? Mga kabombo, no? Ang mga song request diri isa tapuson na ni naton diri ang game prepara sa aton mga haranista, no? Sa serving, meron ka patamyaw? Mayong gabi lang, no, sa amigo ko nga abogado, Atty. Bimbo Labidis, subong man kay Ma'am Sinya Astorga, Saxon 12A, Carmela, Janet Baster sa Panggapos, kasaga kay Baling Tihano, manami nga piyaya, pinitaan nyo lang si Baling, Ma'am Rose Bellanoy, Babo, Bita Hirbias, kag si pare Oscar Gutanda, tanan mga taga-Tayisay, mayong gabi sa inyo. Yes, mayong gabi kita sa labi na sa syudad sa Talisay, dira nga nagapamati sa aton. Ano nga kaya? Patamyaw. Si Kuan, akong tamyaw ko na si Megsito, may pamamati ni Buda. Kaya kumusta yung mong humay da? Damo ko tubas mo. Way di kakisat sa atubong ka, way nalunang mo. Nagbala sa init, no? Kaya ligan tis manan sa ako man tong panalit, Si Tobilisan. No? Napamati na sila mo. Yes, good. Mayong gabi dira sa inyo, no? Kag mayong gabi, Bombo Radio Bacolod, Bombo Rana, I'm watching from Barangay 1, 79, Caloocan City. Magtatagalog tayo dito kasi meron. Pati ano. Mayong gabi sa Sir Agleriserio Ogatis, kag ang the best na gitarista sang Bombo, makalilingaw gid pamatan. Yes, mga talentado gid diri ang aton nga mga
gitarista, no? Ati sino ang mabulo si Sir, ano mo yung kantahon na sinumpa mo bawa na. Sinumpa mo hindi ang gimpati, ang promesa sa diin. Sige, patun-patian. Sinumpa mo inday sa duta kag sa langit, imo ako unungan sa tanan nakasakit, sa dakong kalipay nagpati ako sa imo. Sino pang magdugdug nga kabayan mo daw sa mapiha ang dughan mo inday sang pagsikway mo sang gugmaku kung ako ang mamatay dahil sa kalistanan malimtan ko ay asin pa mo inday. Sa mapiha ang dughan ko inday sang pagsikway mo sang gugmaku kung ako ang mamatay bangod sa kalisdanan malimtan ko ay ang sinumpa mo inday. Ginatamyaw ko gino mga grupo ko sa plaza, Fortunato Almonia, Lardy and Grace Delgado, Rodia Mantok, Joe Valenzuela, Fredo Doso, Boy Nadine Pabianya, kag si Alan Ro. Pedro Burgos man, Johnny Educado kag ang akong nga kasada, Amalia Galban, sang Sound 16, Asinda Sagrado. Mayong gabi, si Murit Clave, gali, daw malipatan. Paripon sa Britanya, mayong gabi man sa imo, kay Bernie Solitario. Tanan, mayong gabi, mga taga-Talisay. Yes, mayong gabi, gida sa liwat sa mga syudad sang Talisay. No, ba si may mga ginutangan ka pa itong kanta? Bato na matamaton, Bayran? Oo. Bayran ta na karon ni ba? Bayran ta na karon, no? May utang manggid galit. May mga utang nga kanta. So sa aton man nga tagpalamati sa online, no, may gabi dira no manami nga pamatian na ang sinadto nga mga kanta daw matulugan ako babaw. Sino man hindi ba matulugan sa mga matahong nga mga nagakanta, no? Kaga Bombo Denver, good evening Landaliog ko greet sa hinablos ko si Ethan ang astig by Gar sa Balangigay Negros Occidental. Bombo Denver, ari kami subong sa Tacloban City, ga-unloading kami harina. Tapos sa Tacloban, balik Iloilo, madamo. Gid nga, salamat. Bombo Denver, God bless. Harin ini kay Sir Leo Bygar. No, may gabidra si mo, halong agidra sa Tacloban per me. Bombo Denver, pwede ka request usahay. Kis Ma'am Maria Dolores Lamira Cardones. Ma'am, yes, tapuson tani ang tanan diri nga napangasulat, no? Kay giprepararan man ini, no? Sang aton nga mga haranista. Ma'am Pacquiao, kamusta ka? Okay lang. Okay ka, gid? Ano nga klase nga okay? Buka pula-pula pa kabibigo? Kissable lips. Okay lang, tagaan lang may lawas, Ginoo. Amo na. Yes, gid. Ano mo yung kantahon? Guba. Guba? Nga, naguba ang... Sige, ito na bala pamatian.
palit na hanaw ang imong saan ngano hinanggan ko ang imong panumpang di ka mapalayo karon ani ang nagmasulubon ug nag-inom sarang nagbangutan intaon ako sa luha nag-antos ingon di ay ang gugma mo pagkamaluipon hain ka man karon uban ang gugma ko gugmang matuod dili mabalhin alang dakan nimo nagbangutan intaon ako sa luha nag-antos iyon di ay ang gugma mo pagkamaluipon hain ka man karon uban ang gugma ko gugmang matuod dili mabalhin alang lakanin mo gugmang matuod dili mabalhin alang dakanin mo. Manamya ko kay Sir Daniel nga manager des Bumbo Radio may gabi diha. Ug manamya ko kay Manny Pacquiao sa Dinsan. Ug manamya ko sang ako ang mama nako sa Calatrava. Ug sa ako tanan mga utod nako. Ug may gabi na lang diha ninyo ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante sa Bumbo Radio number 1. Yes. Thank you. Taga Calatrava kagid ma'am? Calatrava. Sa din sa Calatrava? Sa San Isidro Patunan. Patunan. Oo. Cebuano gid kamo gali nga pure. Oo. No? Salamat. sige. May man rin nagpadala sa ilang sulat, no? Si Lurcia sa Barangay Iglawaan, no? O kung Iglawan. Manami ako kay Kapitan Rooney Espigol, manami ako kay Juliet Espigol, kay Kano Husa, kay Gamay Obensa, kay Tikboy Obensa, kay Johnny Diamante, manami ako kay Linlin Diamante, kag kay Rooney Francisco, kag kay Nini Sito Bilyesa, kay Linda Parcon, kay Jocelyn Pacquiao, Merla Bilyesa, Janela de la Cruz, Miriam Antiola, manami ako kay Carmelina Bilyesa, kag manami ako kay Johnny de la Cruz, ang nanamyaw Wilgina Diamante. Mayong gabi ninyo tanan sa Bumbo Radio Harana number 1. Kay ginatamyaw ko man dira si Jessa Aldava nga gapangati sa subong, no? Mayong gabi dira si mo nakapanyapong ka na. Ay, hindi magpagutom. Budlay na ba si magutman? Malingin ang ulo. May ara ka pa patamyaw, Sir Bing? Dito sa Talisayno, sa mga katropa ko sa plaza, mayong gabi lang kay Bert Miharis, Dudoy Apolinario, Buhay Trabaco,
Angelito Tribaco, Norbing Soto sa San Fernando Barangay, Nelson Rebelis, kag kay kay Murit Club, bigali ay mga gabi man na. Paripon so Britanya kag Porboy Kinkiro mga gabi. Yes. Taga-Talisay. Mamayang gabi dira sa tanan nato na palawag sa aton man nga online viewers. Ma'am Job, no? Salamat sa kanta mo, ma'am. Katahom si mo tingog. Salamat Bombo Denver kadto agid sa birthday ko. See you soon. Ismang kalayo man sa Kuwait kadtoan pati alaglaw lang na nanakon. Yes, ma'am. Hope to see you soonest man nga magipagupod kita dira. Mayong gabi Bombo Denver, yaglong og greet sa akon lolang si Ginita Diamante. Taga Silay City, madamo gid nga salamat. God bless alin kay Alizon Paniko kag pwede ka pangani kay damo to humay. Pwede ka pangani, sakto na pa mailin. Palihog ko tamyaw sa taga Hacienda San Vicente, mga Estrella family kag mga Pangalino na family managing managing gabi o kung mayong gabi sa Ramanda o kung managing gabi sa Ramanda ano na siya ng ano na ganyan yan ni Pan. Mayong gabi dira kay Sir Albert Custodio Pagalinon, no. Good evening Bombo Denver. Di na to. Dari na sa. Good evening, monitor lang kami sa Lagrana, La Carlota City. Thank you Bombo Denver. God bless always. Salin kay Diday, Baylon. Mayong gabi dira sa inyo. Sir, ikaw next makanta. Ano mo yung kanta? Birth control na siya. Birth control? Birth control na siya. Daw bata. Mo birth control. ano ginagamit sa birth control? sige. Ano mga tiyana? Kungan nagpagolbol Mana sa'yo ang iyang pag-birth control Inay ang pagpanganak iya nga unong-un Nang naghinuong kaluhang pulos hapon Uy Mari, uy hala, nasa'yo ka Sa imong pag-birth control Iyon sa mo Mari pag-control Ngano nga na double Nanganak maninong kung kagdubol Ako si kumaring nga kibasol Nga magpalantaw sa doktor Kay magmatok-matok kag walay doktor Tingali bayag magbata ka og tricycle Uy Mari, uy hala, nasa'yo ka Sa imong pag-birth control Pag-uli kong parigikan sa Davao Sa kaluhan niyang anak di mo tanaw Maayo pagkunog mula ya siya dayon Bahala nagmanganak siya pulo siaw Uy Mari, uy hala, asayo ka Sa imong pag-birth control Ako si kumari nga kikombenser Nga magpalantaw sa health center Kay magmatok-matok kag walay teacher Tingali bayang magbata ka o bulldozer Uy Mari, uy hala, nasa'yo ka Sa imong pag-birth control Di man sa mo Mari pag-control Ngano nga na double Nanganak maninong kagugol Ako si kumari nga kibasol Kay wa magpalantaw sa doktor Kay magmatok-matok kag walay doktor Tingali bayag magbatag ka og tricycle Uy Mari, uy hala, nasa'yo ka Sa imong pag-birth control Mari ko ngano nga na double Birth control mo ulit, dapat. Budlay ka lang mag-birth control? Damo kasi na mo si Tublisa kat yang hinablo si Arnel. Si Arnel. Kay birahin nyo damo. Damo itong kuwan ko no, palamatak sila, inakinalo
mag-control. Ay, Nardo. Ay, control. Ang lahi lang, sinakay na birth control lang, na-disgrasya pa. Tapos, sige na birth control, nagkapid pagid, ba? Wakadamo-damo man sa guron naman ba? Oo, panamiyo na. Hindi ka. Ba, tamiyo ka? Amo Amo na to. na to, sige. Mga driver das, tricycle driver das, mga ko na. Iglawaan, kag talutong kayo na pamati sila. Damo Yes. lang pamati na. Basta, Kapunta na lang. one Domingo. Sa Dilay, Yes, no, may gabi dra, no? Sa may bayan sa Talutog dra, no? Sa Talutog, Iloan, nga mga nagapamati, kag mabasa kat kadali no gid Bombo Denver, ari naman kami nagapamati sang matahom nga mga tingog, nga mga sangaranista nga nagapamati man si Reverend Father Geoffrey Flores. No, may gabi dra sa inyo sa tanan nga mga tagpalamati nato na. Ma'am, kamusta kaya? Okay lang, mapatamyaw to ko no sa imo nga amon to ko na sinday kiray sang silay. Oo, no. Tawagid ko no matamyaw. Hi, Inday Tiray? Si Inday Tiray? Yes, no? Sang silay. Yes, mayong gabi gida sa liwat, no? Kay Mama Inday Tiray. Parius ka mo sang ayo ni Mama. Bakit Tiray man si Mama mo? Teresita. Teresita. Mayong gabi dira ma'am sa imo Inday Tiray. Ahop nga maayo dira ang imo taga pamati man sa Mondri Subong kag inahinay lang kuno hunay na dira sang sininga gabi yon samtang pamati sa mga nag-aarana, no? Kag sabit kumanda si Jess ay ba padungol pagid kaon na. Sige, ma'am, ano mo kanta? Kahapon nagligad na. Ang kahapon nagligad ka, no? Tatapos na. Sige, magdianda. Matamiyaw. Ginatamyaw ko lang dara gali sa manapla si Mr. Fidel Martinez sa iya pagpamati mayong gabi lang sa iya. Kag sa silay ginatamyaw ko man si Inday Tiray sa blind massage kag sinunoy si
Si Nonoy kag si Andro, si Gio kag si Brian. Kag sa paghidait naman gani inatamyaw ko man si Manong Rene Esporas kag sang iya asawa nga si Manang Lilia. Kag sa tangob naman inatamyaw ko man si Manong Emer kag sa akong kabataan mayong gabi lang. Sa akong mga utod sa Talok mayong gabi lang kag si Inday Jean sang Lambunaw mayong gabi day kag si Rick sa Mansilingan mayong gabi. Sa tanan-tanan na lang nga nagapamati mayong gabi. Yes, gayud, mayong gabi. Nagatanamyaw kayo sa inyong amiga sa kahanginan na Josephine Villaran. Yes, Ma'am Josephine, thank you so much gid sa imo matahom nga ambahanon, no? Mayong gabi man sa tanan nga napangtamyaw. Mayong gabi, no? Good day, Bombo Denver. Palihog lang tamyaw sang pamilya Franco diri sa Hacienda. Parnaso, no? Halin kay Salvacion ni Sito Franco kag maning budlay ni. Bombo Denver, good day, Blanda. Pwede dandan sorry lang di sa Hacienda na po ngula na Manapla ni Store Ibanez. May gabi dira sa mga taga Manapla, no? Uri Bobo Denver liog lang utamyaw kay Tiyoy Gonzalo sa taga pamatigid sa tanan nga pamilyero to sa nga sitio Antipulo nga barangay Kabagnaan. Salamat gid, no? Kumusta ka sa Kabagnaan ayhan, no? Pag-greet lang ko advance 18th birthday sa ako na po nga si Nikki Lia Fernandez Buas, January 20. Madamo gid nga salamat. Buto ka na mo imbitado kami dayan Ramamotos. May gabi dira kay Ma'am Maria Helena Catedrilla, no? Happy birthday kay Nikki Lia Fernandez ako. More birthdays to come and God bless to you, no? Sir Ed Revilla, ano mo kantahon? Kamusta ka ba? Bagugunting ba? Mayo na ning bago na dakpa na nagunting. Tangisan? Hibian. Sige, atong pamatian na. Kanya pula sa barangay Kalutog, yung palilinit sa Bilyisa, kagaya sa waon, tama yung kapila sa kare. Kagka sa Asinda Santo Rosario, inaagtam niya komanda si Francisco Aurelius,
Kap mayalan ng kabisin niya. Namumang kanining ka kay Inday Malia. Mayang gabi. Mayo ba na? Mayo man eh, no? May... Ang nakapalag niya o si Edmundo Rebelio. Ang nano sa Bumbo Radio wala. Sige, at least kita magbulos sa mabulos diri sa mga artista, no? May mga pipila pa man di nga mga importante nga mga pahanumdom before kita magpapati. Tito Puso nga na kinotod ni Kagayna, no? Kay Reverend Father Jeffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Banako Sandro Ginsataw, Tatay Abelardo Kagananay Angelita Ginsataw. Request kami kantilay salamat gid, no? Ti sa madoson paniguro ma'am kay damo pa kami di. Kaga good evening Bomba Denver, pa request lang sa kahoy nga lawaan. Pag-greet lang sa ilan ni Sergio Sales sa Von Rinor, Rigor Sales, sa Louis J. Sales, sa Junto Simon, Grande Annabel, Grande, kag sa Fernandez family. Ari lang kami gapamati sa Gardenville, sa Division Tangob, Bacolod City. Mayong gabi dira sa inyo, no? Na, at least kita di magpadayon sa aton nga mga manami, nga mga matahom, nga mga haranista, mga gitarista, aton na ni pamatian. Ang importante nga mga pahanumdom. Stand by. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahina sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdom kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon.
yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kun magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linceul aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linceul aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw kag kun makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates.
Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment Radio Philippines Standard Time at 12 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sang gabi, no? Sa ato diri pa dayon sa pagpangalagad ngayong gabi, sir, liugot amyaw kay Tatay Kaloy, kag Mama Alma pati Camila Platino nga nagapamatigid sa nga haranag Buligay Luto Alupi diri sa Gimbalaon, Silay City. Bo na do kadamo sang tagpalamante naton sa Silay, no? Mayong gabi dira sa inyo. Mayong gabi Bombo Denver, ari kami sa Linaw, Barangay Batoy, Nigaran, gapamatigid Bombohan na ginatamyaw ko dagali. Ako nupad balay nga si Isyok Alberto nga naghalin sa Bingat Gikana, no? Shout out kay Sir Kevin Burgos, no? Good PM Bombo Denver, tamyaw ko lang si Elcira Dirgos nga nagapamati sa imo subunga programa mayong gabi dira. Ma'am Sonia, ang imo gid request karon pa na may ari pa diri sa madamo nato naging pampreparar. Happy Sunday Bombo Denver. Pakitamyaw lang si Lolo Pidong, Lola Natividad Bulog, Akay Dading Nating Berti, kay Nanay Uray, Tatay Pato, Nuli Inday, Angeline Nonoy, Arnold Bebe, Angel Anan Analia, Nining Irene Amo man kaya Idsela for you Adigardigo kanha nga nagapamatigid sa ngarana sa Bombo from Barangay Pandanan Patungon Antique. Request ko gali song nga mabugnaw ang lasang kag tuburan. Madamong gid nga salamat sa imong gabi gid sa tanan-tanan. Ma'am, good evening. Ano may kantahon? Ang gabi. Buko namin siya buho ko. Martir. Sige, preparado na ito na pamatian. Ikaw lang ang akong nahilog naman. Ikaw lang isang balasyaso. Bisan pa mag-antol ang akong tagi-pusoon. Pagabatunon ko, ako ikaw ang maangkon.
ang kalibutan, hindi makaupang bisan ano ang natabo. Yara ako sa luyo mo, pag-aulungan ka tugtog dyan o. Martin kung agugma, ihalad ko. Panamyaw. Ginatamyaw ko dira si Kagawad Jin sa Lambunong Iloilo. Arang ipakanta mo sa kahinday Josephine. Mayang gabi sa imuda. Tubong man sa Luna Relocation Site sa ako mga kabataan. Aloha Bulan Family, Rigaspino Family. Tantoba Family, dira sa Amon, sa Barangay 35. Ako mga kabataan, Hara Family. Kag sa Amon sa Costa Rica, Masbate. Ang mga Katoba family, Sula family, kag mga Reyo family, kutob siya nagpamatik diri sa Bombo Radio sa Harana. May gabi sa inyo na tanan, ang nagapanamyaw mi Reyo. Yes, gid madamo gid salamat kay Mama Rio, no? Mildan sa iyang martir. Grabe. Uy, nato na. Do magmartir ka? Hindi lang ani mga maoy, mama. O problemado sa higugma. Kadlong alam lagi tama dia. Relax lang ha. Makulbaan man ako sina. Sige mga gabi da, shout out sa family Serrano, kag Nido, salamat gid dalin kay Araceli Serrano, Nido, kag mga gabi dra nga mayo nga pagpamati dra sa taga Concepcion Talisay sa tanang nga tagpalamati sa Bombo Radio number 1. Radyo halin kay Ma'am Jove, kag good evening Bobo Denver, paki tukar sang kanta nga handa sa pagabaton halin kay Toto, salamat gid, no. Ang mga tanan nga nagasong request ulato nato ni matapos diri ang mga nagpreparar, no. Good evening Bobo Denver, pa request ko idalom sang kahoy nga sang request idalom sang kahoy nga lawaan para sa pamilya Tarobales sang Tabaw, Valladolid, Tortosa, Manapla, Barangay Tansa Ibi, Magalona, maayo lang nga mga pagpamati sa Harana sa Bombo Radio, basta Radio Bombo. Sir, good evening, kamusta ka? Okay lang daw. Okay, good. Mas mayo gid ang imo nga love na birthday mo? Hindi pa sa Mayo pa. Sa Mayo pa kayo nakapula. May 18 ko. May 18. Oh, do. Ano mo kang taon niya? Sa piling. Wow, sa Tupadya. Preparado na? Ara na yun. Ara na doon. Hindi na pa na naprepara mo nga ito mga ramis na birthday. Di major. Kwan? Di major. Hindi lang. Sige, ato na na ipamatianan sa piling mo. Nagsimula ang aking buhay, mabuhat ng ibigin mo ako. Ang lahat ng aking pangarap natupad na dahil sa'yo. Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligaya, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ay di ako nag-isa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka sinta. Sa piling mo ay mayroon, sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka sinta. Ang
karoon ang kaligayahan. Nalimot ang kabiguan. Sa piling mo at mayroong buhay. Sa piling mo di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay. Kapag kapiling ka sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay. Kapag kapiling ka sinta. Ang langit ay abot kamay. Kapag kapiling ka sinta. Tigid ng tingog kadalom. Nakataas. Mayo gid. Hindi ko nabenta di. Hindi ko mabring hapon nga. Ubliyan na, Brenna. Ano nga ano? Bible. Dira sa barangay Balaring, siyudad sang Sinay, ginadamya ko dira si Suon Rinaldo Duco Jr., Primo Mando Avellana, Gilbert Casiple, Armin David, Hernan Hinir, Ma'am Gilia Malanday, Suon Sunya Duco, Bob Agolino, Primo Paquito, kag Tito Zapatero. Ang nagapanamyaw, Mr. Ed Solano, kag Merle Solano. Yes, good Sir Ed. Ang imong nga tingog nga bansay. Bako na ba namin gid sing imong nga tingog no madamo gid sa pagpansang imong nga ambahanon kag imong talento. Sige, ari na si Ma'am. Oh, Ma'am, kumusta kaya mo yung gabi? Ay, Kami yung ano, terno naman ang iyang color sa buhok kag kuan, oh. Ang iyang bayo, gina pa ni saga shine bright like the diamond, pink. Oh, gina si Sir nakapula. Sige na. Ano mo yung kantahon? Rose tattoo. Rose tattoo. Tattoo nga rosas. Sige. G minor. You're a sugar me. The rose you gave me, the night you said you loved me, is now a weather, different of yesterday. Gone are the chemicals in their kisses in the moonlight. The moonlight fading, light tonight. I used to yearn for the stolen bed of heaven. Your very kisses so light my heart with fire. But when the stars stop to twinkle in the moonlight, the moon has faded, gone is the night. I used to yearn for the stolen bed of heaven. Your very kisses so light my heart with fire. But when the stars stop to twinkle in the moonlight, the fire of love sends the golden ecstasy. Now and forever, now I yearn for your return. Now and forever, without questions or never. My heart is filled with romance that is so can even capture.
watching the stars stop, the twinkle in the moonlight, the moon as moving, dies tonight. Now and forever, how I yearn for your return. Now and forever, when the passions of remember, my heart is filled with romance. That is so that never captured, for my love was never ending. Love me just as I love you. Ang sa tanan. Kinatamya ko dira si Sonia Matos, Herbert Matos, sa Yolanda, kay kapatamyaw gid sila. Sonia, rin ako. Kinatamyaw ko pag Kayla, happy birthday. Sa Tupad Balay. Kayla, happy birthday karon nga gabi. At si Papa mo, Nole, Mama mo, An, Nagtanan-tanan ka mo da, si Ronnie Pagaling, kay kapatamyaw, ginasok mata niya ko kay Ronnie. O ang nagatamyaw, Lulet Flores, sang Bombo Radio, number 1 station sa Bacolod. Madamo kasalamat. Mayong gabi. Mayong gabi man, kag madamo salamat si mama nami nga kanta no, matulugan man ko sa imong nga tingog. Mayo gid na yo gid ang imong nga tingog. Thank you. Sa dason no nga 5 kanta ko. Madal sa mo kayo. Sige. Good evening, Bombo Denver. Tamyaw ko, Arazo Family. Request ko, Baliling. Madamo gid nga salamat. Subong nga tiyempo, mga kabataan, hindi gid na nila makanta ang amuna nga tingog. Kay Ma'am Juvie. Yes, Ma'am Juv, no? Pa-request kanta, please, sa aton gitarista kag sa manog kanta, Faithfully Love. Pwede, Bombo Denver. Ma'am, lang taon na ni naton. Kay tapuson na ni naton rin ang mga aton nga mga haranista sa Dream. May gipang-preparar man sila. Sir, good evening. Good evening. Mayo naman na makapula. Birthday mo man? Ay, hindi man. September bang sa September pa. No? Sa September pa ang birthday. Ano mo yung taon? Paniwalaan. Paniwalaan. No? Sige. Pagpati Ato matian. Dia. Medyo.
Kaya sana'y paniwalaan ang pag-ibig kong ito. Kira sa Dumalag Kapis, inatamiyaw ko sa mayad nga gabi sa inyo dira. Sumong man kay Turing Panel, Alicia Panel, Rose Panel, Nico Panel, kag si Ron Panel man. Mayad nga gabi da dyan sa Iloilo, sa Kapis, Dumalag. Kag subong man din sa Negros, inatamiyaw ko man sa mayang gabi, si Nining Resarte, Philip Resarte, Melody Aguilar, Moretti Minis, George Bisaira, kag si Boy Eladin Alejandro Servania. Ano pa namyo, Tony Aguilar sa Bumbo Radio. Mayang gabi. Yes, mayong gabi gid sa tadano. Mayag na gabi para sa siya may mabulos. Drink, no? Salamat gid sa inyo, imo sir nga matahom nga tingog naman. Kaya sana patihan mo kuno ang kanang tanan, no. Good day Baba Madan Ber, Great Family Kawaling, salamat gid, no. Good evening sa tanan nga taga Puyas. Uno. Tuyo na. Andali, ara kami energized na si Ma'am. Nga man, way kakatulog sa hapon. Turn no naman sa imo book, Ma'am, no? Sa imo bayo ka namin. Ano mo yakang taon? I'm a fool, I want you. Uy, nga amban, nga ikaw. Preparado ka naman? Ready na? Ready na. Ready na. Sige, ato na ba matiyaan? Ayun. I'm a fool to want you. You want a love that can be true. A love that there for others too. I'm a fool to hold you. Such a fall to hold you. To seek a kiss, not one alone. To hear a kiss, that's the best I know. Time and time again, I said I'll leave you. Time and time again, I went away. But then, most of the time, when I would hold you, and once again, it's hard, I'd have to say, take me back, I love you. Believe me, I need you. I know it's wrong, it must be wrong, but right or wrong, I can't get along. I'm a fool to hold you. That's a fall to hold you. You say a thing, not man alone. To share a kiss, that's better of stone. Time and time again,
gid sa tanan nga laplakat sa radyo. Tawag Ang ginatamya ko gid tanan lang ako nga mga parinti. Zero Santua sa Iloilo, sa Barangay 28, Curamare, Ujiri Caras, si Mila Serinos, Father Dansinal, si Caras Family sa Dakutan, si Cassie Dimson, si Gloria, kay si Lucy Bailon, si Edna Rasula sa Canada, si taga Manila, Gado Family, Oliva Family, Santua Family, Salazar Family, Dikina Family, Salakam, tapos Verturan Family, Gubis Family, Santua Family, si Montero Mayagamban, kag si ang mga Katoliko family. Ang mga panahon di ba magawin Santua sang Bumbu Radio number 1 and Bacolod and all over the place. Yes. Mayong gabi gid no. Thank you so much gid ma'am sa imo nga gin pandiri mo nga manami nga tingog. Manami no ning 90s ano pa na nga imog na sa favorite. So para kay sino na tanya? Dilagaan niya sa bubo. Yes, good ano. Yan ni Frank Sinatra. Si Lolog Subong sa Kabangkalan Bombo Denver, may mga artista kilala mo na si Pang. Yes, si Sophia Smith, ma'am no, anti magwapa, guma mo na tsura sa akong miga. Pati Ayun gabi dra sila no, nag-enjoy gid sila subong sa Sinulog. Sir, good evening. Ano may kantahon? Ikaw. Baw ako. Ikaw ang pag-ibig na binigay, na? Di gali lain man nagali nga ikaw. Sige, ato na pamatian. Pag-ibig, masdan ang ginawa mo. Winasa ang abang puso ko. Lulutan ang abang ko sa'yo lang. Bihagi ang dalagang ito. Ikaw ang aking panaginip. Ikaw ang ibon ng puso. Hindi lumawi. Ako'y ay pag-ibig. Ikaw ang ligaya sa buhay. Sa piling mo'y walang kamatayan. Puso ko'y nangungisay sa birhin dalangina. Ang pangarap ko, ikaw ang aking panagin. Sa piling mo'y walang kamatayan. Puso ko'y nangungisal sa birhen dalanginan. Ang pangarap ko'y Sige, patamyo. Listahan. Kumplito na niya. Ginatamya ko dira sa siyudad San Silay, si Pipinciana, Jo Marie Cardenas, Daniel Labis, Fred Tris Reyes,
Wiwin Di Kinya, Richard, Danny Di Kinya, Ilot Agulino, Jennifer Tianero, Mando Habilana, and Rolando Tosalim. Basta Radyo, boom boom! Yes, thank you so much, good sir, sa imo manami nga kanta nga ikaw. May abi kong ikaw ang pag-ibig na binigay ng kanta. Lain naman gali, no? Sige. Kano ko na sumuraman ko na mo natin. May gaasumod pagit gali sa kanta. Kauna na lain para ang Pareho na nagbuboy mo. Pareho. Sige, ari man diri may budlos diri ang aton diri nga matahong pag siya magkanta no. Welcome naton ang magwapa nga masunod nga maharana no. Ano yung mga kantaon ma may gabi? Matod mo. Matod nila. Matod nila no. Sige. At aniya pamatian ang matod nila. Madun.
sa akong balada sa sa Purok-Kunay ng gabida kag ang mga kabataan da kag mga sa puro ang family sa Gloria, family Barbas, family Baflor, dali sa may sa may proper sang Masilingan, si Edwin kag si Nining na tamyata na kamo kag sa suton kawayan ng akon man nga magulang si Flixberto sa Gloria ng gabida sa iyo. Salamat din sa pagpamati niyo dan tanan kag sa akon mga nablusda kag sa si Dan Galing, si Dan Pasilan ng gabida Brad kag si Tambok kag sa sa Siniwang. Dapat gani sa Birhen ng kayo ka na da, kamusta lang? May utang. Ilan na mo utang? Wala na ako. Sabay lang na tanan. Salamat din sa Google Radio Harana. Number 1, basta Radio Bumbo. Yes, good. Number 1, no? Thank you so much. Good sa imong ambahanon, ma'am, no? May nabil... Ano ka nara pa? Wala na. Ibayara ka pa tayo, Bing, nga panomyaw? Daway naman Karoon Tapos, na makakanta pa kung mayari. Yes, Baba Denver, please greet da Mrs. Padilla, si Katuna, binataan upper kag lower, no? Labi na gid sa family ka Tasyo, salamat gid ang gapanamyaw ay libit Katasyo from Talisay City, Cebu. No, happy sinulog. Dapit senior da sa taga Cebu. Happy sinulog mandana. Ano mo na kantaon, sir? Hindi ko po tumanaw ka. Kung sa English na, don't take my heart. Ayos. Mike. Sige, ato na yung pamatian. Ihanin ko ang lumagasugin ang kamay mauwi na gahanyo hiling ka na naghanap ako dili ko na maharap ka kasing-kasing ginalungan ka bisan ilungsan mo kinilungan tanan pagpangga uwani ako sa iri ako may paglaw pa kung may salit pa ang ilubukan sa mga taknang mahirap ka si Papati umaluwi ka dili ko na mahalaw ka di kasing-kasing ginalungan ka bisan ilungsan mong kinilungan tanan pagpangga kuwani ako sabay akong sa kahibo mong kahibo dili ko mo na mahalaw ka ning kasing-kasing ilalugan ka bisan ilungsan mong piningguman tanan pagpagakuan Iyan ko nga mabalik ka Galing kalipay isalukan ta Salamat guys sa Dr. Maki. Yes, thank you so much, Gid, no? Tay Bing, meron ka pa?
ambahan nun nga napreparar dira? Oo, may ari pa isa. May ara ka pa patamyaw? Isa pa. Isa kakanta kay panamyaw. Sige Di may nero. Pwede na guro? Wala natin. Bawet at sana. Di may nero. May isa pa. Okay pa, pre. Bye pa. Di may nero. Puso ko'y sumisigla dahil sa'yo pagkat ikaw ang tanglaw sa landas na pag-ibig ko. Ang buhay ko'y gumaganda dahil sa'yo pagkat ikaw ang mitik at ang tibok ng puso ko. Lagi sabik ako pag di ka nahakan, kaya damhin mo na ang puso ko'y nagmamahal. Giliw ko ang buhay ko'y ay hawak mo pagkat ikaw ang mitik at ang tibok ng puso ko. Lagi sabik ako pag di ka nahakan, kaya damhin mo na ang puso ko'y nagmamahal. Giliw ko ang buhay ko'y ay hawak mo pagkat ikaw ang mitik at ang tibok ng puso ko. Sige. Madamo gid nga salamat sa tanan nga mga haranista naton no, kag sa aton mga gitarista sa aton naging nakaupod sa bilog nga alin kag inala 7 tugtog alas 9 sa mga tanan nga wala ko natamyaw, sa mga tanan nga nag-comment pasensya gid kay kapos ang aton minutos on oras sa aton panginupdanay diri. Babawi kita dason nga semana no sa Petsa 26 sa Siliman Yapon nga bulan Enero 2025. Adios kabulatan, kabulatan sinihagin. Kaning nagalatan, kumpungan niluwang sa babulang mapabilin. Manaog sa silong tagna, sa do, mi
mo. Kami ang mga ayap, kami ang mga ayap, maayong kabubuton. Salamat. Ayun kami sa tanan, kami nag-isa pinalangkat na manager, Bongo Daniel Isiones. Diba nga kay Kuan ng Olivar, sa Kuan, sa kay, sino ba, di pa sa ngalan niya, si Olivar, dira sa si Bing Luna, kag si, sino na, si Florinda de los Santos, parente ko, Mailan na pamate sa inyo, ang nagatamyaw, Rogelio Baon sa Bacolod, pinaka-number 1 istasyon, Basta Radio Bombo. Yes, gid madamo gid nga salamat sa aton nga mga gitarista kag mga haranista sa subong nga gabi sa sini ngaton nga programa sa Bombo Harana kag iban pa. Salamat man sa inyo kapag ipag-upod sa akon nalin alas 7 tubtob alas 9 sang gabi sa liwat. May gabi manggali kay Jessica Tris kag kay Rocket Tris mga sokek kada sa Alisay. Yes, naman yung gabi dira sa yung mga suki dira ni Sir Rabing Galvana sa may Talisay, no? Yes, sige, salamat gid mo yung gabi dira sa inyo. Kaga sa liwat, salamat sa inyong kapagunong sa kondri sa amon diri halin alas 7 tubtob alas 9 sa gabi sa diri sa Bombo Harana kag iban pa. Ini ang inyo nang inalagad si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio! Bombo! Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahina sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo, hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan, hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag hindi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansang sa krus na mamaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran,
karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.